Mga kapuso, posible nga pagsaka naman sa presyo sang gatong sa masunod nga semana, ginakabalakan sa mga motorista. Pagsaka sa presyo sa world market, ginatumod rason. Si John Sala nakatutok. May pasyente sa Tehosilito nga confined subong sa ospital. Gani pakadto balik ini para sa mga balaklon kag mga kinanglanon. Bangod kulang ang budget, 100 pesos ng kunuani ang ginpagatong sini sa iya motorsiklo. Isa ini sa mga nagakabalaka nga posible liwat naman nga magtimbuok ang presyo sang gatong bangod sa padayon yung pagsaka sa presyo sang diesel kag gasolina sa world market. Okay lang yung mga nagbakal. So kami yung mga pigado. Pasya mo subong nga, mong biyahe layo. Ay wala, may kalayo kayo gastos gasolina. Kung sumaka, pag-ed, amo yung isang problema nga ako. Matapos ang pila ka semana nga good news, daw hindi maayong imbukada nga semana sang Mayo para sa mga motorista bangod sa ginapaabot nga saka sa presyo sang gatong. Suno sa oil industry sources, piso tubtub 3 pesos ang posible igasaka sa presyo sa kada litro sang diesel, samtang piso tubtub 2 pesos naman sa gasolina. Dismayado man si Jade sa sininga balita bangod kasubo nga ginpatilaw lang kuno kita sang temporaryo nga alibyo. Kami tani kung magbalik na lang sa anong gasolina kay para nga magtaway naman. Panawagan sini sa gobyerno nga kun madayon ang oil price hike, tani pati sila nga mga pribado nga salakyan ang matagaan man sang fuel subsidy. May subsidy man tani kay gabayad mga may tax. Wala riyom lang tanan gabayad. Ginahulat pa nga mangin resulta sang baligyanay sa world market tubtubwas apang kun basehan ng 3 ka adlaw nga trading subong nga semana, posible ang oil price hike sa masunod nga semana. Upod kay Hansi Sherto, John Sala. 1 Western Visayas.